Ang Israel gipili sang Dios nga iya kaugalingon nga mga katawhan. Kaya gipagwa dito sa Ehipto sa ilang pagkaulipon. Kagidala dito sa bukid sang Sinai dito sa Kamingawan. Gani sang dito na ang Ginoong Dios nagsiling sa kay Moises, singa na ang mga katawhan kung magsugot sila nga tagaan sila sang sugo. Gani naglakat si Moises sa katawan kag ipabalo dito nga nagasiling kag ginpahayag sa tubangan nila ining tanan nga pulong nga ginsugo sa iya sang Ginoo. Muna ang ginambal diri. Kag ang bug-os nga katawhan nagsabat sing dungan kag nagsiling ang tanan nga napamulong sang Ginoo himuon namon. Amo na ang gihambal sang mga Israel, nagsa-promise sila sa kay Moises pakadto sa Ginoo nga ang tanan nga gipamulong sang Ginoo himuon nila. Amo na nga pag-abot ni Moises dito, ihatag sang Ginoo ang napulo ka sugo nga nasulatan sang Dios ang iya tudlo sa papan nga bato. Kagidala niya dito sa katawan ni Israel, kag dito iya gipakita kag gibasa ang unod sa nasulat. Gani parang bala naton kung ano ang unod sa nasulat dito. Aton nahinayan sa pagtuon kag aton insindihon ang kung ano ang tuyo sa Dios nganong gihatag sa Israel ang among mga sugo. Ang una nga sugo, dili ka magupot sing iban nga mga Dios sa tubangan ko. Amo nang una nga sugo sang Ginoo dito sa Israel nga hindi sila pwede magupot sang iban nga Dios sa tubangan niya. Kay nakita sang Dios nga ini mga Israel sa una sa panahon nga dito sila sa Israel madamo sila sa inauptan nga mga Diyos. Ang ikaduha nga sugo sang Dios nagsiling siya, dili ka maghimo nga sa imo sing larawan nga tinigban o kung bisan ano nga kaangay sang bisan anong butang nga yara sa langit sa ibabaw o kunyara sa duta sa idalom o kunyara sa tubig sa idalom sang duta. Dili ka magyaob sa ila o kon mag-alagad sa ila. Kaya ko ang Ginoo nga imo Dios maimon nga Dios nga nagpaduaw sang kalautan sang mga ginikanan sa mga anak tubtob sa ikatlo kag sa ikapat nga kaliwatan sang mga nagadumot sa akon. Apang nagapakita sing malig-on nga paghigugma sa linibo sang mga nagahigugma sa akon kag nagabantay sang akon mga sugo. Amo na gyapon mga utod ang inambal sang Ginoo. Ay kadwaya nga sugo nga hindi gid sila magyaob magupot sang iban nga mga Diyos. Bisan ano klase nga mga Diyos mga larawan nga tinigban makita nila sa dalom sang langit, sa dalom sang duta, sa dalom sang tubig. Ginadili sang Ginoo na sa pagupot sa ila, kinakita sang Dios nga hindi na maayo para sa ila. Gusto sang Dios siya lang gid ang simbahon sa mga Israel. Ang ikatatlo nga sugo nagasiling dili ka magamit sa ngalan sang Ginoo nga imo Dios wala sing kapuslanan. Kay hindi pagkabigon sang Ginoo nga wala sing sala ang nagagamit sang iyang ngalan sa wala sing kapuslanan. Muna mga utod ang ginasiling sang Ginoo sa Israel nga kung magamit sila sa ngalan sang Ginoo inang may pulos nga paggamit sa pagtawag. Hindi pwede nga magtawag sila sa ngalan sang Ginoo sa hindi mapuslanon nga mga kinahanglanon. Muna gina-advise ang Ginoo sa ila nga kung gamiton nila ang ngalan sa Ginoo mapuslanon nga katuyuan ang pagtawag muna mga utod. Karon mo na ikatatlo nga sugo kag ang ikaapat diri nga sugo aton nga basahon. Damdama ang adlaw nga inugpahuway sa pagpakabalaan sini. Sa anong adlaw mga budlay ka.
kag maghimo sang tanan mong buluhaton. Apang ang ikapitong adlaw isa ka nagpahuway sa Ginoo nga imo Dios. Ang ginahambal diri mga utot, isa gid ka adlaw nga inagpahuway sa Ginoo nga imo Dios. Sa aton pa ginaklaro diri pagpahambal sa Ginoo nga way ka gid obrahon sa sinaang adlaw, isa gid ka adlaw ginahambal niya diri sa imo pagpahuway. Klaro mga utod, muna ang ginahambal diri. Apang ang ikapitong adlaw isa ka nagpahuway sa Ginoo nga imo Dios. Muna sa sinidili ka maghimo sing bisan anong buluhaton, ikaw o kun ang imo anak nga lalaki o kun ang imo anak nga babayi o kun ang imo alagad nga lalaki o kun ang imo alagad nga babayi o kun ang imo kahayupan o kun ang dumuluong nga yara sa sulod sang imo mga gawang. Kaysa anom kaadlaw ginhimo sang Ginoo ang langit kag ang duta, ang dagat kag ang tanan nga yara sa ila, kag nagpahuway sa kapitong adlaw. Busa gin pakamaayo sang Ginoo ang adlaw nga nagpahuway kag ginbalaan ini. Klaro mga utod ang ginahambal sang Ginoo diri sa atong gibasa nga sa kapitong adlaw isa gid ka adlaw ang pagpahuway ginahambal sang Ginoo nga way gisang obrahon sa sinang adlaw. Hindi pwede ka maobra sa sinang adlaw, entero gid nga adlaw nga way isang obra. Hindi lang kay ikaw, apil pang imo nga mga alagad nga nag-alagad sa imo. Apil pa ang imo pud mga hayop, hindi gyapon pa obrahon ang imo mga hayop. Hasta pagit ang mga dumuluong nga ara sa sulod sang imong gawang o kung sa sulod sang imo balay nga nagapuyo, hindi gyapon siya nimo pwede pa obrahon suno sa sugo sang Ginoo. Amo na ang ginahambal diri mga utod. Klaro kaayo nga ang pagpahuway sa adlaw nga Sabado way sang buluhaton nga dapat himuon sa sinagid nga adlaw. Luwas lamang kung ano ang uboton sang Ginoo nga pinapahimo. Amo na mga utod ang ikaapat nga sugo. Pero naton tunan o kung sa liwat akong silihing sa inyo nga ining apat ka sugo, amo ni siya obligasyon sang tao pakadto sa Ginoo ning apat. Karon na ning anom nga sugo pakadto sa tao isigya ka tawo amo ni siya aton pamatian. Ang ikalima nga sugo nga pakadto sa imo isigya tawo. Tahora ang imo amay kag ang imo iloy. Gud nga ang imo mga adlaw maglawig sa duta nga ginahatag sa imo sang Ginoo nga imo Dios. Amo na mga utod ang ikalima nga sugo, may promise ang Ginoo sa nagatuman sini nga sugo. Kung tahoron mong imo amay kag ang imo iloy magalawig ang imo adlaw diri sa duta nga gihatag sang Ginoo. Klaro kaayo mga utod. Butsing ganon ang birthday mo nga pagahimuon maglawig magdamo sang birthday ka nga ma-celebrate tungod kay gitahod mo ang imo amay kag ang imo iloy. Amo na ang saad sang Ginoo. Ining sugo diri nga may promise sang Ginoo. Amo tong ikalima. Ang ikaanom na sading diri, dili ka magpatay. Kung hindi ka magpatay, way ka problema. Pero kung magpatay ka sang tao, ang imo nahuna, hindi ka na makapokus kung ano imo obrahon. Kung ka na kayo kung sa Tagalog pa, balisa ka na daw, hindi ka mapamtang sa imo kahimtangan, tungod ka may gipatay ka, malagyo ka sa imo lugar da, kung hindi ka magkadto, muna nga ang imo nga mind, why na sang peaceful mind ka tungod ka ikaw nang kapatay, labi na kung atong imo gipatay may kaya pud to ang imo gawas karon layas-layas ka na sa ibang nga lugar tungod kay hadlo ka pud patyon. Amo na ginambal sang Ginoo nga hindi ka magpatay para tauhay ang imong isip, hindi ka maglakat-lagat layas-layas kung diin. Muna ang kaanom nga sugo inahambal sang Ginoo, hindi ka magpatay para peaceful ang imong mind. Amo nang punto dira sang Ginoo. Kag ang ikapito, dili ka mang panglahi. Ining obra manggod mga utod sang pagpanglahi,
Kung imo tun-an ni obserbaran, ini siya nga buhat para sa nagahimo, dami ini siya. Mabatsigan nila ang kalipay sa ilahan doon sa ila ginahimo. Pero ang una-una na pod nila kag ang ila balatyagon gasagol. Ang una-una nila tungod kay naghimo sila sang sala, ang una-una nila nagasamok sa ila ang ila asawa, ang ila bana, kumadakpan nga balaan sila kung ano ang matabo sa ila pamilya. Amo na ang problema karon sa mga tao kung maghimo sining pagpanglahi. Kung gusto ka peaceful ang may nimo, hindi ka magproblema ka maguba ang imo pamilya. Likawan mo gid ining obra nga pagpanglahi kay amo ni siya ang makaguba sa imo nga pamilya kung himuon mo ni. Amo na ang ina-advise ang Ginoo nga hindi ka maghimo sini. Karon ay kawalo, di ka pod mangawat. Kaya kung nangawat ka, ang imo pod nga mind di peaceful. Iway ka sa peaceful mind kung kawatan ka. Sabagay iba nga tao kay isog man sang pulso, isog man sang balatyagon, muna nga bisan makapangawat sila ang iban, malipay ka nakapangawat. Pero lang hindi sanay, ginakonsensya na siya, ginakulbaan, hadlukan. Pero sanay wasi daw sa wala lang na okay lang sa iya nakapangawat siya, malipay na siya, kaya nakapangawat siya. Muna ang tao, why ka pariya ang epekto sang ang ila kinawatan, may ara nga nakapangawat, nga nalipay siya kay nakapangawat siya. Pero ang hindi iya tinuod kawatan kag nakapangawat siya, iya nga mind siya na hindi peaceful ang iyang isip tuod kay nakapangawat siya. Muna nga ginahambal sang Ginoo, hindi ka magpangawat para imo nga una peaceful mind ka sa tanan mong adlaw sa imo nga pagkinabuhi sining kalibutan. Sunod, ikasiyam, dili ka magsaksi sing di matuod batok sa imo isig ka tawo. Muna magsaksi ka sa isa ka tawo naghimo sang maayo, bayadan nga sang sa katao para magpamatuod ka nga tungay nakahimo sang amo sina. Amo na ang resulta nga tong naghimo sang tarong siya pad may dalom, siya pud ang maipit, siya karon ang naghimo sang maayo, siya pa ang mabutangan nga naghimo sang sala. Tungod sa saksi nga hindi tinuod, mga saksi nga bakakon. Amo na ang resulta karon sang lakat sa kalibutan. Bisan ang way sang sala, butang-butangan nga nakahimo sang sala. Tungod sa saksi nga hindi tinuod. Amo na ginambal sang Ginoo, hindi ka magsaksi sang hindi tinuod. Galing kay hindi mapunggan tungod sa kwarta kung kaisa, kung dako ang ibayad sa isa dito sa magsaksi sa tinikal para maperde tong iya kontra tungod sa kung ano ang problema niya. Muna nga magdaog di isa ang saksi tungod sa aton nga mga hustisya nga ang ginakampihan, hindi ang kamatuoran nga way sang ebidensya. Ang ginakampihan basta may saksi bisan tinikal, basta magsaksi ka nga magsobra sa duwa, posible ka na nga ikaw ang dapigan karon sang aton nga hustisya. Muna ang kamatuoran matabunan, pero sa Ginoo bisan unsaon panimo hindi na makalusot kung ang Ginoo maghatag sang desisyon sa kamatuoran. Kay ang Ginoo hindi mo mabaydan sang imong kwarta, hindi mo siya maistorya sang kung ano-ano na lang nga pabor, hindi tama ang pamaagi. Muna aton tan-awon kag bantayan, magsalig kita sa Ginoo, hindi kita magsalig sa iban nga way nagahimo sang matarong kag maayo. Karon ay kapulo nga sugo, ano man ginasuling sa kapulo nga sugo, dili ka magkaibog sa balay sang imo isig ka tawo. Umuna pod na balay na pod ay hindi mo kaibugan. Dili ka magkaibog sa asawa sang imo isig ka tawo. Ari na pod ang asawa sang imo isig ka tawo, kung gwapa na siya sang sa imong asawa, hindi mo na siya dapat kaibugan tungod kay nahambal sang Ginoo, hindi ka magkaibog asawa sa imo isig ka tawo.
ang imo asawa amo nang imo ka ibugan para peaceful mind ka, way ka mo sang problema nga pagatubangon. Di karon kung magaibuga ka pag himo ka sang di maayo, muna na karon maguba na ang peaceful mind nimo kag ang problema mag-arise na sa inyo pamilya. Dugang padre ginambalya diri o kung sang iya alagad nga lalaki o kung sang iya alagad nga babayi. Upudabi ng iban budira nga mga tawo kung may kaya-kaya na gani ang ila sulugoon, ila ginahilabtan. Tumana siya ginadili tani sang Ginoo na siya. Di way matamahim mo kay kisa hindi man ang Ginoo makapugong sa tao kaya ang Ginoo advice pa na ang gusto sang Ginoo pabalo sa tao para sundon sang tao. Pero kung di ang tao magtuman sa advice sang Ginoo, wala man ang Ginoo gapamilit sa tao. Ang ato nandira pagabot sa panahon, hindi mo ang Ginoo masugidan sa hindi tama mong rason. Hindi mo na sa madalas sa mga istorya nga way sang nagakaigo. Dugang pa, ukon sa iya baka, ukon sa iya asno, ukon ano nga butang nga iya sang imo isig katawo. Luwas sa mga tao, may mga butang pagid nga hindi ka dapat magkaibog sa butang sa imo isig katawo. Para makaangkon ka sa nga mga butang, paningkamot ka nga makakwarta ka sa insakto nga pamaagi ka mabakal sa imo. Agod nga hindi ka magkaibog kung ano mang butang ara sa ila para may magamit ka kag makalikaw ka sa sininga mga ginadili sang Ginoo. Ning nakasulat diri mga auto sa napulo ka sugo. Kalabanan sini nakasulat diri ginadili ni sang Ginoo diri nga hindi nga parang tao makalikaw sa paghimo sang sala. Kay kung hindi mo nilikawan, nakahimo ka sang sala sa tubangan sang Ginoo, kung buhaton mo ini ang ginadili niya. Amo gina mga utod ang matuoran. Pero kung kaisa mamati ko sa iban nga mga tao, siling nila wala na napulo ka sugo kay gikuha na ni Kristo gilansang sa krus. Ina nga mga nauna mga utod kulang lang na sa pagtuon sa Biblia. Kay bisan nun sa naton ining napulo ka sugo kay moral lumani hindi gini siya mawala tubtob sa mapatay lang kita sa kalibutan ining sugo nga ini hindi gini siya mawala. Bisan pa sa langit dito sa langit sa ibabaw, iara pa siya gyapon nga sundo ni sa sang tao para wala sang problema na mag-arise sa mga tao pod. Gani mga utod, musulin ko lang sa inyo sa inyong atak na ang sugo ng padayon tub-tub karon nga panahon. Kay kung magsuling ka nga wala na sang sugo, kung pamangkuton ta ka, anong sabat nimo sa nga pamangkot? Kung tunuod nga wala na sang sugo, respeto mo ang ginikanan mo ba kung wala? Kung nagrespeto ka sa ginikanan mo, ituman mo gyapon ang ikalima nga sugo. Tapos, nangawat ka wala, kung wala ka nangawat, nagtuman ka gyapon sa napulo ka sugo nga nasulat dira. Sa isa sa napulo ka sugo nasulat. Kung wala ka namatay sang tao, nagtuman ka lang gyapon isa sa napulo ka sugo nga nasulat. Kung wala ka nang lahi, nagtuman ka lang gyapon isa sa nasulat dira sa napulo ka sugo. Kag kung way ka nagkaibog sa asawa sang imong sikat tao, mga butang ka napadira, nga mga kaibog saksi sang di matuod kung yung pangtuman mo inatan na yung pangtuman nimo butsing ganon ara gyapon ang sugo. Kay wala man yung bugi kontra kay kung simulat ng sugo dapat nangawat ka na hindi ka takpon sa pulis so naman yung sugo nga basihanan ang gobyerno. Namatay ka nang lahi ka way naman mahagig sa imo kay bisan pa ang gikawatan nimo hindi na mangakit way naman kondisyon nga way na sang sugo. Muna nga nung ginadako po sa pulis kag gina usisa kag ginapreso tungod kay ang sugo hasta karon nagpadayon na siya nga ginapatuman sa tao hindi na mawala ang mga sugo antud karon nga panahon. Gani salamat mga utod. Kabay nga ang akon nga ginatudo sa inyo na inyon hang pagkanakuan ninyo sang maayo nga mga atensyon. Tani sundan ba ninyo ang iba naton nga pagahimuon nga video nga kung inyo nagustuhan ni may ara pa kita pang dugang nga ibandera para mabalaan ninyo inyo lang i-click liwat ang SDA Senior Shearer
kung makahimo nata para masunod ninyo ang iba nako nga ginapamulong. Damo gid salamat sa inyo tanan. Ang Ginoo magkapakamaayo sa aton tanan.